Sandali lang pala, Day. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi! Kamu man ni Boye? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabasbog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Kanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bacteria kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Kulang sa pagkaon sang utang kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Kigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion, nagpagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow!
Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras las 7:17 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Martes, Febrero 18, 2025. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Sara. Sa norte nga bayan sang Iloilo, nagapamati sa relay station sa K3 FM station. Good morning sa inyo. Mabatian man kita makita sa TikTok, sa YouTube kag sa Facebook. A blessed Tuesday morning to all.
This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sa karon nga aga, kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Tanay kita tubtub las 9 subong nga aga. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. May office, may klase ha. Sa mga nagapamati subong aga, antes magwa sa balay, sa boarding house, sa condominium units, sa apartment. Pagpaligogid, mga abon, DTX Beauty Soap. Ay magamit sang deodorant organic Clinica Deo Fresh. Let's go straight sa mga headline ng mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500. Big infrastructure projects sa Western Visayas ginapadali tapos ni Presidente Marcos. HIV cases sa probinsya sang Iloilo mataas. Campaign posters kinadumilian ngay takod sa kahoy suno sa DENR. Sa 7:21 sa aga, nakarecord ang probinsya sang Iloilo sang pinakadamo nga bago nga kaso sang human immunodeficiency virus o kon HIV sa Western Visayas as of 2024. Nagdangat na sa 274, 274. Inisuno sa Department of Health. Sa among nga numero, 22.49% sang 1,218 ka bago nga makaso sa riyon suno kay Dr. Karina Fraico, head sang Amlig Health Clinic sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Hospital sa Bacolod City. Ang nabiling nga mga bagong nga kaso na record sa Negros Occidental kag Iloilo City nga may tag 249, 249 cases. Sa Capiz, 131, 131 cases. Bacolod City, 125, 125 cases. Aklan 122, 122, kag Antique 70 ka mga kaso. Suno kay Fraico nga sa kabugusan nga mga bagong nga kaso 66.26% ang lalaki nga nakigilawas, sa kaangay nga lalaki kag 14.78% ang nakigilawas sa lalaki kag babayi. 29.47% sa mga kaso nag-edad 15 anyos tubtob 24. Again, i-emphasize ta nga mataas ang kaso 66% nga sa mga kaso 66.26% ang mga lalaki nga nagapagkigilawas sa kaangay nga mga lalaki. Male to male contact ti ang sex, which is a sacred thing para sa mga mag-asawa, Mamilos Priagula, is between man and woman to procreate. Ang sperm cell kag egg cell mag-meet. Amo na nga may kuan na dayon, may kabuhi na. Amo na nga way karason nga ipahulog mo na, ipa-abort mo na. Once ka may union na, mag-meet ng egg cell sang lalaki kag ang egg cell sang babae kag ang sperm cell sang lalaki, may kabuhi na ina. Why kaya sang kinamatarong ay ihulog ina? Kay bangod nga nagbusong ka, way bana. Nagbusong ka, bangod nga nagigiyag lang na ng one night stand. Hindi na pwede. Ang sex is designed by God to procreate. Go ye and multiply. To those who are married. Di ba mo nang nabutang gidya mo? Kung sundon tagi ang standard sang langit ya, sang Biblia ya, amo ginaya. Kagway ni nambal nga mapakigilawas ka, lalaki ka sa lalaki. Why taga gina-condemn? Kung nag-practice ka, kag nagapamati ka subong, wala taga gina-condemn. Why taga gina-condemn? Ang aton diri subong is reality. Nga may mga balatian nga nagatulaw sila. Because, first and foremost, we have violated the rules of heaven. Nga ang procreation para sa lalaki kag babayi. Nibla? Kag ang gintuga nga tawo, Marisel Kasiprid, walang lalaki kag babayi. Wala isang tunga-tunga. Kang imo abi blatsagon lalaki ka, pero mo blatsagon mo babayi ka, or babayi ka, pero mo blatsagon mo lalaki. Blatsagon mo lang na. You have to identify nga kung ikaw yung lalaki ka, kung babayi ka, babayi ka. Basta nga wala ka sang matres, lalaki ka mangyapon. Amo ng realidad. Tiyo, mataas ang kaso sang male-to-male sex sa Western Visayas. And it's alarming. That is why nga gin top story tayo ni Subungaga. Magluwas ni mga police report, mga binunanayda, nga hatagan na ito nagtulapangod, kag politika. Pero iniya,
reality na nga samtang nga maduktan kagani isang human immunodeficiency virus or iba sila may AIDS, acquired immune deficiency virus, ang imo lawas na nag-aas-as. Nag-aas-as ka lang kag na-invite mo, ablatian gin-invite mo ang kamatayon. Foro de los Pueblos. Foro de los Ikaw ikaw nga nag-practice ba sini, untatina. Why taga ginapadlokan sa buong bat, this is reality. Alas 7:25 na sa aga. Foro de los Pueblos. Sa mga may armas, bisan pa nga kompleto ka mo sa papeles, ang Philippine National Police nagarimay sa tanan nga ginapatuman ang COMELEC gun ban from January 12 until June 11, 2025. Bisan kompleto ka pa sa permit to carry firearms outside of residence, hindi ka pwede makadala sa armas. As of latest counts, ika-36 nga adlaw, subong mga rehistado nga gun ban violators naglabot na sa 971, 971 ang numero sa mga violators na. Numero 1 diri ang Metro Manila nga may 290 ka mga violator. Ang Central Luzon may 149, kag Central Visayas 128 ka mga na-aresto. May 5 ka mga PNP personnel, 8 ka Armed Forces of the Philippines personnel. May 5 ka personnel gikan sa iban pa nga law enforcement agencies. May 2 ka elected government officials, 2 ka appointed government officials. May 1 ka CAFGU, active auxiliary. May 1 ka child in conflict with the law. May 22 ka mga gwardiya, security guards, kag 921 ka mga civilian. Samtang naglabot sa 962 ka mga armas ang na-confiscate sang kapulisan. Ginalakipan sang 376 revolvers, 292 pistols, 40 ka gun replicas, 24 ka explosives, 23 ka Class A guns, may 9 ka rifles, 7 ka shotguns, 3 ka Class B guns, kag 188 ka iban pa. Foro de los Pueblos. 7:26 sa aga, sulod sa War Room. It's time to pray. Do not underestimate the power of prayer. When you are prayerful, you are powerful. When you're prayerless, you are powerless. Damo na gid subong sa mga disgrasya, balatian, ang tao subong gutok na sa ospital. And ang aton kabuhi, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Marie Thalea Metzelina, ma-realize ta nga kung malayo kita sa Diyos, detach kita sa iya, we have our money, fame, glamour, mansion, salakyan, sex, babae, lalaki. Temporary lang ang aton nga kalipay. Still, may void, V-O-I-D, may emptiness ang matigbuson that only Jesus can fill in sa aton nga sitwasyon. So, mga aga, pamatian tayo minsay na mag-inspire sa aton. Pamatian nyo gida before kita magbuga pagis na iban nga mga issues dari sa Foro de los Pueblos. I feel faith in this room. I'm telling you, you got up this morning, you came to church, you have enough faith to move mountains. God sees you where you are right now. He sees your heart, and I believe that He is pleased with you. And so we're going to take this opportunity to not waste a minute while we're here. Amen. We're going to let go of the things that may be bothering us, and we're going to put our full energy and our full hope into God, singing His praises. I love the song we opened up with, singing about God's faithfulness. When we sing about God's faithfulness, it opens our heart to be filled with God's joy, His strength, all the things that He has for us. So this morning, you know what? He is a faithful God. And I want you to know that God not only sees you, but He hears you. In fact, the Bible says He stoops down to hear us. So you know when you're singing, you got to know that pleases the heart of God. He's got His ear bent to hear you sing praises to Him this morning. And when we please God, hey, there's no telling what God's going to open up the windows of heaven and to do in our lives. Kung mapahalipay ta, ma-please tang Diyos, bukas ang langit sang grasya, pagbaka maayo, protection, safety, hustisya, nga aton nga ginapangayo sa iya. Only Jesus ang makahimo sina Pastor G. Ismael, God bless you sir, kaya Pastor Joe dara sa San Miguel, Iloilo. Subong aga ay may sound corny, OA, badoy para sa iban, I don't care. I will preach Jesus, subong aga, in season or out of season. Sulod sa War Room, let us pause, let us pray. Almighty, sovereign Father in heaven, Jesus, your name is power. Your name is life. Your name is healing. Your name is justice. Your name is breakthrough.
We worship you. We honor you. We thank you, Jesus, sang bagong adlaw. Salamat, Lord, nga buhi ako, buhi si Pastor G. Ismael, si Pastor Joe Ismael, si Ma'am Marie Thalia Metzelina, si Manong Dan Calvo, si Ma'am Celine Calvo, si Ma'am Ningning Ilumba, si Sir Bimboy Ilumba, si Ma'am Maricel Casiple. Buhi, Lord, si Nini Imbi Aujero, si Tita Nida, si Ma'am Winifreda Sarmiento. Salamat, Lord, for taking care of us. Patawara kami sa among mga sala. We surrender our lives to you. Holy Spirit, to acknowledge your presence. Hindi ka naman makita, Lord, because your presence is omnipresent. But thank you that you are with us sa siningation as we pray. And thank you, Lord, nga sa amon pagpangamuyo, ikaw ang Diyos nga nagapamati. Ang imo ganing message kina Lord nga ikaw yung nagapamati sa amon nga paghibi, even sa amon pagdayo sa imo. Even in tough times and hard times, Lord, we choose to worship you, Jesus, sa amon, Lord, nga pamilya, sa amon negosyo, sa amon kabataan, up to 1,000 generations. We bind, we demolish all the plans of the enemy. Matthew 18:18, whatsoever bind here on earth is bound in heaven. Whatsoever loose on earth is loose in heaven. Kinagapos namon sa singatyon ang espiritu sang kamatayon, balatian, disgrasya, kaimulon, kagarot. And we pray for peace, justice, in Jesus' name. Thank you, Jesus, nga may platform kaangay sini ang K5 na magbugas ang pulong mo sa buko sa kalibutan. Ikaw dara nga nag-backslide, nagamasakit, nagpalayo ka na kay Jesus, nag-lukewarm ka na, you do your own thing, balik ka na sa iya. Today is the day of salvation. Imit lang hindi pangamuyo. Gusto mga pangamuyuan, gusto mga mag-ayo, batuna, anay si Jesus. Imit lang hindi pangamuyo. If you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus is Lord, you will be saved. Amo nang iyang prerequisite. Kaya subong aga luhod ka dira, ibutang imong nga kamot sa parte sa imong lawas nga nagkabasakit and believe that God will heal you in the name of Jesus. May gawom ganing ngalan sa presidente, may gawom ganing ngalan sa gobernador, sang pulis, sang army, hawa sa ngalan ni Jesus, our way maker, miracle worker. Imit lang ini pangamoyo, Lord Jesus, I surrender my life to you. Patawara ako, Lord. Libong gando ako, problemado ako. I need your touch. I need your healing right now. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos, manluluwas, doktor sa akong kabuhi. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi, Lord. Ginautod ko ang curses sa akong panimalay, sa akong bloodline nga ginhimo sa akong mga katigulangan. From now on, I receive your healing, your deliverance, and your freedom. This is my prayer with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Ikaw ang nagamasakit, I declare healing, be healed, cancer, spirit of death or accident, get out. I pray for safety, Lord, sa magabiyay sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. I pray sa tanang gid mga Filipinos abroad, tatapa sila, Lord. Ang mga blackslide. And even, Lord, I pray for the local leaders, alin sa national leaders, from the president, vice president, as sa local leaders. Let righteousness prevail. Ilabig, Lord, sa naglapit ng eleksyon sa Mayo. Ang kada isa ka pamati subong, Lord, bless them, touch them, and be with them. Heal our hurts, our past, our regrets. We commit everything to you. Bless mo, Lord, ang mga pare, sakristan, madre, pastor, nanay, tatay sa balay, mga professional. Bless Doc Ramil Uy, ang K5 ang klinika, ang mga food supplement kami as instruments of your healing. Thank you for safety, and no other name can save the world, Lord. Imo gilamang ang ngalan. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Ang kailangan Pastor G. Ismael, I declare healing sa imo likod. Receive your healing. Ikaw nga depressed, ikaw nga worried, huwag ka matulugan, libugando ka, hindi ka maghikog, hindi maghikog, salang paghikog, mabulahog kagi sa impyerno. Nagkakalipay na si Taneng kung dito ka magkadto. Hindi ka maghikog, tawag ang ngalan niya. God bless, Ma'am Marie, sa inyong care group sa Hong Kong. Lord, I pray nga ang mga Filipino dito magkaluluwas. Ang even, Lord, ang mga nationals naman dito sa Hong Kong, sa Singapore, sa Amerika, sa bugos nga kalibutan. The Lord is your protector. The Lord is your shade right beside you. Ang Diyos nagatipig sa imo, ara siya sa imo tupad sa pagprotektar sa imo. Ang Diyos nagatipig sa imo, magatipig sa imo, Pastor G. Ismael, ara siya sa imo tupad sa pagprotektar sa imo, Ma'am Marie Thalia Metzelina, kay Ma'am Violi Casipe Belenson. Salmo 121:5. At isusuko sa ikaw ang akon palanaguan, kag manugprotektar. Nagasalig ako sa imo pulong. You are my shelter and my shield. I wait for your promise. Psalm 119 verse 114. This is the word of God. Salamat din, pagkalinaw
Lord, saturate and surround every hospital with your healing right now. Sa mga hospital diri sa Iloilo City, sa Pilipinas, kag buko sa kalibutan. Hindi ka naman pag-ilimit, Lord. You're a supernatural God. Heal our hurts, our past, our regrets. We commit this day sa imo, Lord. We claim and we declare open heaven of favor for everybody. Safety sa mga Army, Navy, Air Force, Marines, Coast Guard, mga gwardya, kagsang mga kabataan, asa sa mga professional. Ang oras, alas 7:35 sa aga. Hindi nyo kaya pagdayahon na may milagro, may pag-ayo, may blessing. Si Jesus ang dayawon. I must decrease, God must increase. God takes all the glory and Christ alone is exalted. As you pray, expect that God will do wonders today. And paliog share ha sa inyong nga milagro kag answer prayer sa buong adlaw. Ang oras alas 7:35 sa aga, Philippine Standard Time. There is Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang mga nagamotor bala, atensyon kamo ha. Kay may panawagan ng LTO. Nakuha na ninyo ang inyong plaka. Dapat kay takod na ninyo ina. Dapat ka nagatakod na ina sa inyong nga motor. Suno sa LTO, ang plaka nga wala matakod, bisa pa nga na-release na, ang tag-iya sa motor, magamulta 5,000 pesos. Pinagligad to Sir Jean Ray Siman, Pastor G. Ismael, may bakla, gabi mo. Why da yun ma-release atong motorcycle plates bala? Pero ginatingwa nila nga anpis ang July of this year. Maamat-amat na maubos na panagtag sa mga tag-iya sa mga motorsiklo ang plaka. Kay TK Baloka kung why plaka, pwede na magamit sa mga krimen. And sa mga karnaping ni Blau. Di sabong ginahimo nila nga ginapalasig sang LTO ang pagpanagtag sinikagkutob sa mga nakabato na sang plaka, dapat nga inyo ginina nga itakod suno sa commission or sa suno sa LTO. Foro de los Pueblos. Alas 7:37 sa aga sa Pilipinas. Romans 8:36. Nagasiling ang kasulatan tungod sa amon pagtuo sa imo, ara kami permisa katalagman sang kamatayon. Pero pareho kami sa mga karnero nga ilihawon. Pero bisan amo ini ang amo aton kaimtangan, masarangan tagid nga ato bangon ini pagi sa bulig ni Kristo nga nagigugma sa aton. Kay na siguro kugid nga wala sing may makapahamulag sa aton sa gugma sang Dios nga iya ginpakita pagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Bisan pa nga ang kabuhi diri o kun ang kamatayon, ang mga anghel o kun ang mga demonyo ang nagakalatabo subong o kun ang magakalatabo sa palabuton. Ang mga may gahom, ang mga ara sa ibabaw o kun sa idalom sa kalibutan o kun sa bisan ano pa nga mga butang nga gintugas ang Dios, hindi makapahamulag sa aton sa iyang gugma. Romans 8:36. Thank you sa Pastor G. Ismael and Pastor Joe for sharing the Word of God. Foro de los Pueblos. We may sound corny and badoy, Pastor J, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Marita Lia Metzelina, okay lang. Ay, si Ted Francia, badoy, pro pangamuyo. I don't care. Alas 7:38 na sa aga. When we come back, check na ning balita. Si Mayor Treñas, kapon, nagpost nga naman. Kay nagwa ining istorya nga nangutang sang 3 billion pesos ang Iloilo City Government para sa construction and rehabilitation sa mga merkado. Abali, Mayor, there are people lying to their bones just to get back to City Hall. May mga tao nga nagabutig sang sobra para lang makabalik sa City Hall. Sino ning bati-batian ni Mayor man? There are people lying to their bones just to get back to City Hall. Alas 7:39. And pagbalik naman sa dyaning ginabantayan nga Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter election from the President down. Nangin controversial ini last year bangod sang bawal na pag-ibig. Foro de los Pueblos. Pagining ginpatay bala dito sa barangay Tabog, Alimujan, Iloilo, si Rio Agudo.
mga anggulo diri nga bangod sa negosyo, kag ang isa bangod sa involvement niya sa sex scandal. May gintandog sa nakigrelasyon siya sa babayi nga may pamilya, may bana, karon way madalas ang babayi ang konsekwensya kag ang pagkondenar sang tao sa palibot naghikog. So diin nga mga anggulo diri ang ginasunod mismo sang pulis. Sa barangay Kaingin Lapas, may barangay Tanod, nagtambag lang sa inaway na bunan. Sa 7:40 sa aga. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaho. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Mini. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Magulay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ihong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makako, and the instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons. Wow! May puso! Oras alas 7:50 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, the People's Forum sa Yapon, kaupo ninyo Ted Aujero, Francia. By 8 o'clock bukas na ang product center sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Dari sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Kung nalika sa Haro Plaza, antes ina siya sang Rob Haro, ang klinika outlet. May dako din nga signage. Pwede ka mo din makakadto kag makabakas ang mga food supplement, D3 Bio, DTX 500, may TC, ay mga kape, healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Di sa Imistro sa Pasig, sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City, ang klinika outlet, sa Kalinog, sa Cosmart, kag sa Miagao Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagao, Iloilo, Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sir Hudlo Montana, kay Ma'am Bings PSJ, Zenya Palma, Shautong Huplo, kay Ma'am Marie Tharia Metzelina. Thank you Ma'am Marie sa inyong message dere. Hindi ko na paglawagon Mama. To God be the glory. Salamat sa inyong appreciation. Sa 7:51, standby K5 Karen. Anambar ni sa Ma'am Ningning Ilumba, Manong Dan Calvo, Pastor G. Ismael. A man's foes are they of his household, those that is with whom he before lived as intimates. Sa uling adlaw, ang mangin mortal nga kaaway sang tao, ang mismo ang iyang upod sa balay. And that is already happening. Di ba Ma'am Remia Panes, Sir Jean Ray Siman? And that is biblical. Nga sa pagligad sang panahon, ang mga signs of the times, bala, may mga krimen, may mga linog, may mga kalautan, may mga balatian. Subungo dito sa Tanzania, may Marburg's virus naman nga nagaigo dito sa mga pumuruyo. In the last days, ang tao magalaot. Ang tao nga malaot, magalaot. Bakit? Ang mga mayo, nag-aayuman. No? Ang tao subong, lovers of pleasure. Manotis nyo ang tao, mabanga, di naman pa sa weekend, di naman tama lagaw, di naman tama inom. Namo ng tendency sang tao, Sir Francis Hubaldoyer Saba. And in the last days, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio kay Sir Bunjing, Pastor G. Ismael, in the last days, ang tao, magabiyahe, travel will increase. In the end times, travel and education shall vastly increase. Am I talking with sense here? Sa katapusan ng mga inadlaw, mangin masako ang pagbiyahe sang tao. Ma'am Marie Tharia Metzelina, kag sa pag-angkon sang ihibalo, kag kinaalam. Daniel 12 verse 4. Di mo ni mga patimaan nang ang kontra sang tao, ang iya mismo panimalay, ang iya silingay mata. And that is already happening. Recently, may mainit nga ginistorya until now. Gusto ko man kuhaon ang inyong idea dari, inyong opinion. Parte ining pagbayaw sang kamot ni former 5th District of Iloilo Congressman Neil Junjun Tupas. Sa kamot, hindi sa iya nga manghod nga si Congressman Buboy Tupas, kundi sang kamot ni Anilaw Mayor Nathalie Ann Formacion Dibuque sa pagka-Vice Governor Apol Taasan. No? Dito mismo sa Ancestral House sang pamilya Tupas, balay ni the late Governor Neil Di Maulo Tupas Sr. kag former Barotac Viejo Mayor Mirna Kausing Tupas. Ilagi dyan nga Ancestral House dira sa Banuasang Barotac Viejo, Iloilo. This happened February 14. Dito mismo sa pagtililipon. Sa picture dira, makita ninyo sa Facebook, ang natuong nga kamot ni Mayor Lee Andibuque ginabayaw ni former Congressman Neil Junjun Tupas Jr. Yata niya. Sa tupad, kung ma-imagine ninyo subong, si Lee Andibuque, saya nga left side, ara si Congressman Ferdinand Biron sang 4th District. Sa right side ni Dibuque, si Junjun Tupas. Sa tupad ni Junjun Tupas, si former Barotac Viejo Mayor man, Neil
Beng Tupas nga nagapadalagan man board member. Di damo sang mga reaksyon, may mixed reaction, may naghambal nga bagay man na sa imo Buboy Tupas. Kay why ka nagrespeto kay manoy mo? Nga pagkatapos ang imo manog tapos nga termino mo sa baylo nga ibalik mo kay manoy mo ang imo yang asawa nga si Binky April Tupas ang imo nga padalaganon. Pero kung balik-balikan pagiti, John, Manoy, tiyan mo man natabo sa imo nagligad. Sang 2015 sa naging apos sa imo termino. Pag manag 2016 nga eleksyon, ang imo asawa man nga si Yvonne or si Jel, attorney Yvonne, Jel Tupas. Ang inpadalagan mo nga tani, gintao mo to kay Katsila. Man kay balo kang hayo ni Buboy si Katsila, kaya Katsilaon. Si Junjon, si Manoy ning tawag kay iti siyang kamagulangan mo. Junjon Tupas, tapos si Junjon, si damo ni sila maglutod mo, si Junjon, tapos si Buboy Tupas, si ang napatay to bala si Ma'am Tweety Tupas Baliesa, si Beng, si Bong, si Darling, amo ning doktor blang nang board member man, kag si Lex Tupas, kamanguran ni si Lex Tupas mo. Ting aton rin nga ang paglantaw nga ang ginhimo ni Buboy nga hindi pagrespeto sa magulang niya, nagbalik man sa iya. Eh di ba ginatawag ni nga respect in authority, respect those nga may edad sang sa imo, bisan init pa ng ulo mo, respetuhon mo na. Okay, kung hindi gani mabalik na sa imo. That is biblical. Respect your mother and your father. Di ba may ara gani na yung promise Pastor G. Ismael, no? Ma'am Laura sa Magaysay, so that you may live long on this earth. Malawi ka buhi mo, gusto mo yung maglawi ka buhi mo, respetuhang ang imo nga ginikanan, nanay or tatay man na. Hindi bangod sang kung ano da, basta respetuhon mo na lang bilang imo ginikanan da, bisan hindi ka pakuyo sa batasan niya da. Respetuhon mo na. The same is true. Ang mga mangod, magrespeto sa magulang, bisan pang ang magulang, kung isa parumbado, isang magulang abusador. Pero ang respeto dapat ipangibabaw mo na. Ang asawa magrespeto sa bana as the head of the family. Ang kabataan magrespeto sa ginikanan. Respeto man lang Buboy no? Tani kon ikaw man to na paubos nga, mabaga manoy bisoryan tani kon anong nagakabagay sa Nedri. After abing ati, bangod sang pagbinungkoan na ito nagligad nga, ginperde ni Buboy si Jel sa pagka-congressman sang nagligad ng eleksyon. Tani, it's high time nga reconciliation na. O, ikaw, Junjun, balanseon tani ha, kag klarohon ta. Klarohon pa nga way ko ni sang napinan di sa ilas, way ko ni gapin kay Tupas, way ko ni gapin kay Dibuke, way ko ni sang napinan di ka way tama ka mag-inatake personal. Tani, before na ginhimo, nagrespeto man, isan si Junjun na nagrespeto man sa iloy nila, ang matriarch nila nga si Mirna Tupas, nga buhi para pada mabanga nanay anong maayos ni man, no? Hamuna sa side ni Junjun kang ni Buboy. Dari naman kita sa side ni Lian Dibuke. Mayor, bata ka pa. Long way to go. Kita mo ang hibagay ni ang inaway sa pamilya, it's been a while malawig na ini. It would have been better. Ha? It's a piece of advice. It would have been better kung nalimbabi may pagtililipon to, kag naibaluan mo nga ibayo ang kamot mo dito sa tubang sang Barutak Viejo crowd nga bailiwick sang kontra mo. Kung may ginataw ka nga respeto man kag pagpanagadsad, lamang baka Mayor Abeng, Kong Junjun, Kong Ferds, okay gid na, salamat gid sang inyo nga suporta sa ako na. Pero pwede nga ibutang talang abi sa Gwa, dito lang abi sa Plaza Barutak Biodeo, or sa iba nga lugar, hindi lang di sa balay mismo sa mga Tupas. Kay, after all, family is family. Subong gahibagay, gaupasay ni sila Ma'am Laura sa Magaysay, nga na may linaway ni sila, may gabinugnuhanay. Pero at the end of the day, kung mag-wine na sila mga persa, magtigulang na sila, ma-realize nila, mambang inaano man itong ato nga ginimo man. Di subong nagkatabo, may pilas ang pamilya Tupas. Nagsulod kayo mo da, binubuan mo sang aksido or sang langgaw kung naglala pagita pa. That's what you call respect man. Respeto ka man kay Buboy nga magulang sa imo. Respeto ka man da sa kay former Mayor Mirna Tupas. Di ba? Am I talking with sense? Balansihon tani ha. Tanan ka mo, may mga rason
politikang rason, inyo na political interest. Kinsa hindi man ta sina. Sa una, binumbahanay man kamo sa radyo, binumbahanay man kamo sa iso, pero galing iti. Sa politika, way man niya sa personal nga interest, way sa personal nga abyan, way man sa personal nga, way man niya sang kaaway, ga conflict na kamo, kay lilain ninyo palindugan. Pero, kung kaysa, pagkatapos in of the night man kamo, ani respeto, mamba nga, kung nga ba sabi to nga, kung Junjun, kung Ferds, hindi lang abidi respeto na lang ato na sa mga pamilya tupas. Di ba, Sir Arman Bako Guway? Am I talking with sense here? Pwede nga sa iba na abi nga lugar? Kung diri man sa Barotac Viejo, pwede nga di lang abi sa plaza or somewhere else? Hindi lang diri sa lugar mismo? Kaya that was already intrusion to family's privacy. The memories nga napundar dira nga na lamuran na subong sang politika kag sang kapait mangod sang politika. Dapat ay nang ginruin, gin-preserve ina kung tani. Kung mga may nag-advise sabi nga may agad abi kay Mayor Lee Andibuki mamba nga mayor hindi. Tapos pagwaon tayo sa radyo nga maba nga gin-invite kita nga bayaw aton kamot dito mismo sa ancestral house sa pamilya Tupas. Pero ganito bilang respeto man sa kay Mayor Mirna, former Mayor Nonoy Mirna, respeto man mismo kay Congressman Buboy kay ila lugar. Hindi kita magsulod dira sa bungsod na may pala. Ibla? Ano tabo, sinasubong niya daw, inukay mo yung muda. Na, balas yung tana, Buboy, why ka man nagrespeto kay Manoy mo? Why mo kung ikaw nalabay nag-reach out bilang manghod, abi mabangati para for the sake sa pamilya na lang, for the sake kay nanay, abi nga mayuhay para magayuhay nga samtang buhi pa. Di subong ginakadlawan ka mo sang tawo sa probinsya, sa Iloilo, sa bilog kalibutan, bangod sa awan niyo sa politika. Tapos may magsawsaw pa. Pero tikon, mayo abing handler ni Dibuke, mabanga, ginapasalamatan man nato ng pag-endorse ng ina. Pero mas mayo tani, ginpakamayo naton nga, magpa-iway dito sa sulusang balay, kay ilan na niya balay. Diba? Ginapasalamatan pa, pero dari pwede nga sa iba nga lugar. Bilang respeto, by doing that, kung di makuha mo pang respeto sa mga sympathetic kay Buboy Tupas, sa mga tuod, no? May pagrespeto ng bata nga no? Hindi sabong yan nagatabo. Yan usaw-usaw na lang harog na lang nga harog. That's the reality. Buboy respeto ka kay Junjun. Junjun respeto kay nanay mo sa pamilya nyo. Lantaon nyo sa pagkabilugan. Away nyo niya sabong niya temporary lang ini. Someday, ginambal ko niya someday. It will be soonest. Kamu mag-uli ay manggapon. Mag-uli ay manggapon. Tiya sa sanong na hindi nyo mabatas nga kung may mga pagtinipon-tipon na. Ang isa, hindi anay mag-abot kay Arapas Junjun. Kung Arapas Buboy, hindi anay mag-abot si Junjun. Kung Arapas Junjun, hindi anay si Buboy. Ang pamilya niya, suling adlaw, ya family is family mo. Di ikaw yung naglabugay na nagsulod kayo mo na kay para mas imo yung political interest. Sinalipay kas na. Ala, no. A rift in a family relationship is like a tear in a garment, but both can be mended. Romans 12:18. Himua ang masarangan ninyo sa pagkabuhi sang mahidaiton o pods aton mga tao. Pride, sir. Giovanni Nyogan. Indeed, Ted, ang bal ni Mama Rita Liam Celina. Am I talking with sense here? Pamatiyan ninyo, balansin nga ako niya pag-atake diya. Hindi nga actually atake. This is a piece of advice lang. Ato niya paglantaw, bla kayo mo nang inistoryan, subong mo. Si Buboy, subong galalain. Si Junjun, subong kakadlaw. Pero kulang taon mo, kung why man abisang take care na mabangati kong Jun, kong Perts, hindi na lang, respeto nato na lang sa pamilya, respeto ta kay Buboy, hindi mangod nga kontra ko sa politika, kundi respeto na lang kiti mas magulang sa akon, kundi nagnami pa mamari, di ba? Ti subong niya, why na? Mansiga, harog na lang. Hala pa gusto nyo ginawa nyo da. Alas 8:03 na saga. Tanay si K5 Karen. What's the latest traffic advisory? Check tang atong nga connection. Nakahulat-hulat lawig-lawig si K5 ka kay gindalat tayo na. Kaya mo nag-inistoryahan subong mo, no? We have to strike the iron while it is hot. Kung anong ginistoryahan diri sa kapiyan, subong ginistoryahan mo. Kagtagin bayaw to, tinitampa ni para kay Buboy. Ti Buboy, may sala ka man. No? Why ta ka ginabasol personally? Pasubahar ka sa imo magulang. Kay bisan daw hindi ka nakuyon, biblically, mauliay ka muna. Asa sanong nga may kalipay ka mo da sa politika nga duro ka mo kwarta, may puder ka mo, pero why ka mo ga lino, no? Why ka mo ga linsindanay?
Kaya ikaw naman niya lian, tani, way kay mo da na magsasaw da. Mambaka pidi man nga diri lang sa gwa sang balay or dito lang sa plaza sang Barotac Viejo, dito may seal bala dito. Hindi lang diri kay respeto naton sa panimalay tupas as a whole. Hindi nga maglinabugay kay mo da. Comment. Di da mo na bla. Alas 8:04 na sa aga. Gunagunon tang report ni K5 Karen. God is good. New ang radyo ko, okay? Junjon lang ako. Totoy pobre. Di ka mo kay Junjon o kon kay Bingke. Okay, ni storya naman naton. Junjon ka mo kon Bingke sa pagka-congressman sa 5th District. Din ka mo kay Dibuke o kon kay Boboy. Sa pagka-vice gov. Tutal ni istorya naman ini. Kagi na klaro ta ha. Why ko din siyang napinande. Hindi nyo ko, don't take me wrong. Aton diri ginaistoryan pa kay amo ning ginaistoryan masubong sa kapihan. Gusto ta nga may istorya man diri sa radyo. Ang aton lang yang a piece of advice bala. Parang hindi na ni mag ato nya way kita nagakalipay nga nagailidaway ang pamilya bangod sa politika kag tapos magsawsaw kita laway na. Alas 8:05 na sa aga. Report K5 Karen nadulong sang DTX 500. K5 News FM Kampiyon Report. K5 ka? Sa K5 Fed sa subong diri kita sa may area sang Lapas, partikular na sa may Burgos bala. Going mi sa may Lopez Haina Street, K5 Fed, no? Kung magitaan sa subong medyo mahulot tawhay pa ang aton nga dalanon. Pero pag abot diri sa may Lopez Haina Street sa K5 Fed, sa nila sa may intersection sa going Barangay Kaingin kag Barangay Baldoza, mahulo traffic diri ka K5 Fed kay bangod nga damo na no ang nagasinulod ng mga salakyan halin niya dito sa may area sang Haro nga naga-shortcut sa may circumferential ka K5 Fed diri sa may Barangay Banuyaw ayon pasulod diri sa may distrito sang Lapas lusot sa may city proper ka K5 Fed subong niya nga aga kay may baluan man nga magluwas dira iya sa nasambitan nga area nakalibot man kita ka K5 Fed sa distrito sang Haro city proper pagid ka K5 Fed no ang mga on-road parking gyapon na K5 ka no problema gyapon sudad no. Yes, mo pagid ning nagapahinay sang flow sang masalakyan kay may man nagaparking sa kilid kag kilid. Yes, corrected ka kay Fed, no? Kalabanan, kasi sa ma-observe naton, dito, diri sa may, ni Balaho, diri sa may Haro, kay Fed, may makitaan kita diri nga may naga-parking sa higad sang dalat. Imbis bilang nga lapad, kung tani iya ang lane, di nagagamay na lang kay bangod nga sa higad, ni hindi pwede parkingan, gina-parkingan, gidya ka kay Fed. Kasalunan, pagid sa entire stretch from Alta-Chera, Save-More, Corridas, pakadto sa Mayong-Uhong bla. Tara na ba sa may Quintin-Salas, pabuhang area K5 ka rin? May man nagka-parking man nga mga truck? Either hapon or gabi? Pag ginagani ka K5 Fed, pag labay ta dito sa may Lopez Haina, pagwa sa may Barangay Kaingin, di bala, may ara to isa ka dako nga truck. Ano to siya man 10-wheeler. O 10-wheeler ka kay 5 Fed. Hindi ko may baluan, hindi pa rin sila pwede kalabay. Mga alas 8, dapat alas 9, gid ka kay 5 Fed. Tigin dakop ni siya sang enforcer ka kay 5 Fed. Titiway pa mag alas 9, labay na to siya. Ano pa, nag-cause man no, sang traffic. Dito may tracking ba no? May truck ba no? Oo. May kagamay nga daan sa mga dalan di sa syudad, parkingan pa, bisa no, ng tobla, Bangga Baldosa na kamuda, tubang 7-Eleven. Ang tricycle ba lang tawag bala kay bisan tricycle lang dang magpundo sa kilid bla. Traffic na yon. Traffic na yon, may mga motor man nga nagabalabag lang daloy bala. Kun may mga ang enforcement ani sini hindi naman ni mara palangin sang city government mo. Pero kun i-localize bala, i-decentralize kay 5 Karen, boss siningon sina nga patrabahoon mong mga mayor sa mga barangay. Ano ba siningon sa mga mayor sa barangay, mga kapitan? For mayor man sa ilang teritoryo da mo. May iban ganito nga wadang-wadang daw sobra pa sa mayor, sobra pa sari, di ba? Not all. Why naton yun na salama? Di may ari sila sang teritoryo nila naman bang abi pang pigat na di pa hindi ka mo parking di? Galing kay kung hindi magbando ang alkalde, hindi magbando ang city council, di duway masubungog nila to abla. Bisat pala paron mo panimoon mo paning 16 lanes ang dalan di sa syudad K5 Karen. Traffic man nagyapon, gutok man nagyapon.
Oo. Yung tabla kayo, usually, ang aton niya di, dalan di, 4 lanes na or 2 lanes? Pinagusto lang, Pwede ka ginakigan na ba si Mambakay nakigan ta? Good weather, kita sa muna good weather? Yes, Ka-K510. Sige. Maulo pa ang paang subong Oo. Expected nga bilog adlaw namin mayong tempo and favorable sa mga magapanghalay naman kag may mga out of town nga mabiyahe. Sige, K5 ka rin. Salamat, ma'am. Sa dugang naton nga reports, bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Ang ining situation nga report ang ginadulaw sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulaw man sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay. Wala palang gagid ang mga taga-Banwa sa Pototan. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Las 8:10 sa aga, Sir Julio Sancho Abilarde Medina. Sir Julio Sancho Abilarde Medina, good morning sir. Kay Sir Noel Goles, Ma'am Erlina Tilarma Goles sa Quintin Salas Rosa Telecom Compound. Natunog na sang radyo ni Ma'am Christy Rivera. Ang Christy kay Sir Eddie Centino, Sir Eric, Sir Boyboy kay sa mama howder sa Akasya Karinderya. Pangape ka mo ipadalon ng hiyasik nga kape, DTX Coffee Mix. Alas 8:11 na sa aga. When we come back, there are people lying to their bones just to get back to City Hall. Sino nang ginatumod ni Mayor Trenyas? May mga tao nga makabatas magbuteg hasta sa ilang mga tulan. Sa handom nga makabalik sa City Hall. Sino nang ginatumod ni Mayor Jerry Trenyas man? Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yun lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Noyentiyado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastays ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatira sa tao na nagsanib sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Ka-K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos
apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makako, and the instrument yung igamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay, nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga
empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kayon sa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagong paglaon. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Vladimir Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Mga pagdalas lang. Wow, may puso! Oras alas 8:28 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bio kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated na budayan nga magpamuhin na may UTI, urinary tract infection kag dysmenorrhea, Klinika Spore Biotics. May iba sa inyo nga magkaon ka bala sa mga mamantikaon nga pagkaon or may gatas bala nagakutoy-kutoy ang tiyan mo, magtumar sang Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under, Klinika Spore Biotics. Alas 8:28, good morning sa Mitsko-op nga bus, gibiyay tagbak Haro, Iloilo City and vice versa. Nagkapamatigid sa sining oras katunog ha. Anong body number niya? Basta nagsakay si Manang Tunet. Tunet Casero Toledo padto sa may Mads Cafe sa La Paso. Kay Manang Tunet Casero Toledo. Good morning, ma'am. Good morning also kay Sir Reming Castor. Kay former Vice Mayor Merloy Pangga Lamasan Picso sa iyang
Hacienda sa Barangay Tipulo, Dueñas, Iloilo. Kag kay Kapid, kay Jeneline Labiaga Panes. Kay Kapid Panes, ang right hand ni Manang Pangga, Lamasan Picso. Plus also 29 sa aga, Ma'am Ruby Villamosada. Good morning, Ma'am Ruby Villamosada. Good morning. Ariyo, campaign posters kinadumilian ngay takod sa kahoy suno sa Department of Environment and Natural Resources. Pero sining pag-abot sang mga senador or mga kandidato sang alyansa ng Bagong Pilipinas, nagligad niya si Mana, bao na pinagusto lang sila kapang tapik sa may Center Island, sa mga palma dara sa may Diversion Road Mandurriao, hasta sa mga kahoy ginapagtakod nila. Kag hindi lang niya mga national candidates, bisan pa mga local candidates, ang inyobi nga mga coordinator, mga tanaw nyo, ang balin nyo nga hindi nyo pagbutang sa kahoy. Suno sa Department of Environment and Natural Resources, ang election paraphernalia, why niya ginabutang, why kag hindi dapat magitakod sa puno sang kahoy. Kaya ini makalalit sa kahoy. Sa advisory, suno sa DNR, ang importance ang pag-protect sa mga kahoy kag pag-promote sang mas sustainable nga pamaagi sa pagpangampanya. So naghatag ang DNR sang mga rason sa pagdumili sang buluhaton. Una, ang pagmartilyo sa puno sang kahoy, ang intrusive, kaya nagatugas ang halit, naghalit na sa kahoy. May imagine mo, Ma'am Annalie Bahade, kay Sir Charlie Bahade, sa Garita sa Enrique. Happy birthday, sir, from Ma'am Annalie Bahade. May imagine mo nga way na kahoy, pretty kainit sang aton temperatura pa nilagi bilang balay nga way sang kahoy, sang sa may kahoy, kunduro kahoy, mabugnaw kapin pa kung na daytime, kunod to sa maghapon nga nagatagiti ang init. Ang puno sang kahoy, buhi nga organismo. Gani, makaguba man sa ila ang pilas. Kangay sini, abi nyo, kahoy lang na sila. Nagahalit man ni sa ila. Ang gwa nga parte sang puno sang kahoy, nagaproteher sini sa mga balatian, kag pagadunot. Ang pagaguba sang among nga layer, nagapanugot naman sa makalalit nga mga organismo nga magsulod. Ikaapat, ang kadakoon sang damage, nakadepende sa madamo nga factors o kon rason. Kangay sang kun ano kalala ang pilas, ang sahi kag edad sang kahoy, kag ang kabilugan nga kondisyon. Ang ini nga panumdom sang DNR, kasunod isang pagdamo na sa mga kahoy ni ginapang takod nila, sa mangin responsable kamo, nga mangin eco-friendly man sa mga kahoy. What if kung may na kahoy? Kaya ginapaggustuhan ta. Manotice nyo, sa bukid, bangod sang illegal logging, kag pang-uto dito kahoy, paano ang nature magbalo sa aton? Or ginatawag naton yung nature's revenge. Landslide. Why na sa nagapugong dito sang pagdaludo sang tubig nga may lutak or layon? Bangod kay why na sa kahoy dito pinangutod na. Pinangutod na dito sa bukid. Paano magbalo sa nature sa aton? May baha, may landslide. Mabayran sang kwarta, sang posisyon, kung damo naman sa mga kabuhi ang magkaladula. So 32 na saga. So mga responsable kag sa mga kandidato, balambalin yung mga tinawo nyo, mga supporter nyo, mga coordinator nyo, nga hindi ako gusto nga may magtakod sang akong poster sa kahoy. No? Kung may makikita ka kanida, patawag ng imo itong coordinator kagakige. So 33, Annalie Bahade, Yan Andrada Bahade, good morning. Kita sa statement ni Mayor Jerry Trillanes. Good morning sa mga pasayro sa Mitch Co-op. Biyay tagbak, ungka, gapamati ka mo. Dara sa may managabiyahe man sa may distrito sang Arevalo. Si Mayor Trillanes, nagpagawa sang statement kahapon, kadungan sang flag raising ceremony dara sa may Plaza Libertad bla. Kay kundi nagwa ining sugilanon nga ang syudad sang Iloilo nagpangutang sang balor 3 billion pesos sa pag-rehabilitate, pagkaayo sang merkado. Tiyambal ni Mayor Trillanes, there are people lying to their bones just to get back to City Hall. Pamatihan ta blang mensahe niya. Sino ang ginapabati-batian niya sa niya? Pamatihan ta Ma'am Ruby Villamosada. Pa ang syudad siyang Iloilo. Kasulunod ra ko ang tata nga kay maayo ang aton pag-uya dire sa syudad siyang Iloilo. I want to make sure, I just feel very bad
that there are people who are lying through their bones just to get back to City Hall. This is really very bad. You do not have to destroy what has been done just to make sure that you can come back to City Hall. You talk about what you can do. You talk about your platform. You talk about what you can do for the city government and for the people of Iloilo City. You do not have to put down other people and make lies, binutik para lang na makabalik ka, magbabalik ang imo ambisyon na mag-mayor kaliwat diri sa City Hall. So JB, you tell your brother, amo na yan tuod. Pag kaya nga binutik, kung gusto mo, JB, kadto ka to sa aton nga budget, kadto ka sa accounting, mabalaan mo, kag masugiran mo, utod mo, nga kabinutik siya. Pwede? So, ngayong aga sa inyong tanan, Nabatian si City Mayor Jerry Treñas. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Wala niya man ginhambalang ngalan ni former City Mayor Jed Patrick Escalante Mabilog. Pero ginhambal niya ang ngalan abi ni Joseph Victor J.V. Mabilog. Si Joseph Victor Mabilog, Assistant Department Head sang Public Order and Safety Management Office o KONPOSMO. Kahapon ni natabo, way man ginmit lang ni Mayor Treñas, si former Mayor Mabilog, pero matag ngati si former Mayor Jed Mabilog, ang ginapabati-batian niya, nga nagka-question sa mga loans sa bangko sang Treñas administration. Gimit lang ni Treñas si JV Mabilog. Sabi niya, JV, yan ba itong utod mo? Nyaw, magkuha dokumento sa city accountant kag city budget. Agod may baluan niya ang estado sang utang sa syudad. Sabi niya, so JV, amo na yung matuod. Why kayo ka binutig? Kung gusto mo, JV, kadto ka to sa city budget kag accounting, agod masugiran mong utod mo nga na kayo binutig sa. Kay gina-question subong ni Mabilog ang ginaligar 3.3 billion pesos nga utang sang syudad sa bangko agod mapatindog ang merkado sa syudad sang Iloilo. Asa si wanted nga makuhaan gid live si Mayor Jerry Treñas sang iya sining statement. Pero alang-alang ang alkalde sa sining oras. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 8:36 na sa aga, check na report ni K5 Alex. Masadya man ni subong mo, may election sang mga opisyal sang Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter. Nanging controversial in last year bangod kay may bawal na pag-ibig, quote-unquote. At ikibalaw naman kamo kung anong bot silingon sila, illicit love affair. Ariyan na yo, ang MyScore, luyag sang partnership sa More Power kag Negros Power. Isa ka alyansa ang ginadihon sa Visayas Energy Sector. Ini matapos nagbutsag sang mabakod nga interest ang Meralco Industrial Engineering Services Corporation or Miraclo, I stand corrected, Miraclo, MyScore para sa partnership sa More Power. Tinutuyo sa partnership nga mapasanyog ang modernization kag expansion sa operation sang More Power sa Iloilo Province kag sang sister company sini nga Negros Power. Ang MyScore, M-I-E-S-C-O-R, leading provider sang engineering, procurement, construction, maintenance kag project management services. Nagbisita sa headquarters ang More Power diri sa syudad agad magpabutsag sa ilang interest para sa collaboration. Magabakita nga collaboration pag tingob mismo sa MyScore Executives President Richard Ochava, ang Chief Operations Officer Wilfredo Bernardo, Engineering, Procurement, Construction Business Unit Head Sam Montoya, kag si More Power President kag CEO Roel Castro kag Chief Operations Officer Engineer Bailey Del Castillo nagtambong sa meeting. Ini nagapakita sang potensyal para sa dako nga progreso sa energy sector sa riyon. Ang MyScore subsidiary sang Meralco kag masangkad nga eksperyensya sa power sector bangod sa madamo nga proyekto sa pungsod. Ang ginaduso nga partnership hindi lang gid sa engineering kag construction kundi pati man sa pagbaylohanay sang expertise sang kinaadman kag best practices paagi sa mas comprehensive nga mga training program para sa linemen sang More Power. Tuyo man sini nga i-institutionalize ang kampanya agud masabat ining makatalagam kag mahigo lang taon
nga spaghetti wirings sa syudad sang Iloilo. Subong maglagaw ka sa syudad Ma'am Lodi Gulilaw kay sa Romar na tuon dira sa Brockmars Place sa Ungkaharo sa kilid sang Soresca Pharmacy. Grabing spaghetti wiring, spaghetti wires, although namat-amat naman. So ang partnership ngayon ang maghatag pagid sang maayong serbisyo para sa mga pumuluyo hindi lang sa syudad sang Iloilo kundi asa na sa probinsya. Atensyon kamo sa Iliko 1, 2 kag 3. Pagod nga pasapayan ang inyong serbisyo. Laban-laban, dugay-dugay, sudlon kamo da sang more power. Alas 8, 39 sa aga, report ni K5 Alex. Parte ini sa ining solar power bla, no? Kundi ang init, subong init mo. Ang pamangkot lang sina Ma'am Analibadi, paano mo maximize ina? So may proyekto subong ang Iloilo Provincial Government, kay may ordinansa dira, i-maximize. May mga barangay sa probinsya sang Iloilo na halatagan man sang solar panels. Report ni K5 Alex. K5 News FM. Hampion Report. Kay K5 Ted, may ara supong no sang ginahikot ang sangguniang panalawigan and of course no ang aton iyang Provincial Agriculture Office sa Iloilo Provincial Government angot ini sa gina-request nga installation sang solar water pumps sa pila ka mga municipalities o kon pila ka mga barangay sa municipality of Dumangas, Borotac Nuevo, San Enrique, Dingle, Kaki5 Ted nga nagakinahanglan sang amo sini nga facility. So to enumerate sang 14 ka mga barangays nga nakapagkit no sa letter of request nga ginpadala kay Governor 3rd Officer Jr. from the sangguniang panalawigan, of course no, and kay Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist naton, may ginpang enumerate diri nga mga barangay nga kinahanglan kung tani nga installan sa sining solar water pumps ka K5 Ted. Una diri ang barangay Tamboylan sa Dumangas, Iloilo, ang barangay Mapili sa Mapili. Sa lugar ni Ma'am Anali Bahade, atong gitag plamatini ni Charlie Bahade. Taga-Garita ni sila, pero daw drama nga lugar sila da. Okay. Barangay Mapili, San Enrique. San Enrique, lugar ni sa ni Sir Tonton Palmes, Anthony Cesar Palmes. Yes. Okay. Barangay Ilaya, second, dra sa may Dumangas, Iloilo. Barangay Agkuyawan, Pulo. Agkuyawan, Pulo, dra sa may Borotac Nuevo. Barangay Talusan, dra sa may Dumangas. Talusan. Barangay Pulao. Dara sa may Dumangas, Iloilo, Barangay Sohoton, Borotac Nuevo. Sohoton, yes. Barangay Barasan, dara sa may Dumangas. Barangay Bakong, nadalaman ni ka K5 Ted, no? Bakong, Dumangas, Malagyapon. Yes, Dumangas, Iloilo. Barangay Akit. Sorry, hindi ko magawa familiar abi. Borotac Nuevo, Barangay Bongloy dira sa may Dingle, Barangay Kabilawan dira sa may Borotac Nuevo, Barangay Makina dira sa may Dumangas kag Barangay Dakutan dira sa may Dumangas, Iloilo. So ining initiative ka K5 Ted ang may katuyuan nga maghatag sang sustainable nga renewable energy solutions para sa mga mangunguma dira sa may banwa kay given nga ning mga barangay sa nasambit ng mga banwa amo gini siya ang mga farmlands naton bala sa province of Iloilo kung sa diin damo gid sa mga farmers naton nga nagasalig sa ilap mga langabuyan sa pagpananom ka K5 Ted. So ini agod nga mag-enhance ang agricultural productivity kag livelihood sa mga farmers naton. And ginahulat-hulat naton ang response diri no ni Governor our 3rd Officer Jr. kay this letter is from the Sangguniang Panalawigan Provincial Board naton, specifically no kay Honorable Rolando Destura ka K5 Ted. Nag-request ini sila and of course solar ni K5 ka solar water pumps. Solar water pumps. But sa lingon nga solar powered. Yes, nga mga water pumps. Mandar ina sa bangod sa init. Yes. Sang adlaw. Which is, ang tawag kanugon lang, ang gamalalang daya sa init yang aton nga linabanda. Or gani ang aton nga pakas nga isda. Para mag-uga. Mag-ugada daw mawala na. Pero
kung ma-maximize na, kay ti amo nang ginaduso, subong ni Dr. Ildefonso Toledo, Governor Arthur Defensor, kagsang provincial board, which is very good. Renewable energy. Kay kita mo, mga 60% kid ang na-save, na kinot nga electric bills ang mga district hospital sa probinsya sa Iloilo. Yes. With this I-4 ordinance, Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy. Nga gindihon sang isa man ka board member nga taga Kwarto Distrito K5 Alex. Yes, no ka K5 Dad. So kung masunod lang naton ang paggamit sa renewable energy, especially sa mga facilities naton diri no sa provincial government, kung baga man-limit ang pagpain sang budget for that sole purpose lang gid ka K5 Dad, kag pwede siya magamit sa iban pagid nga mga aspects ang galastuhan sa provincial government, especially for the benefit sa mga pumuluyo diri sa probinsya. Libre na i-harvest mo na lang mo. Material na lang na kag support mismo sa aton nga gobyerno. Panginpuslan na lang. Panginpuslan lang init na mo na lang damo sang benepisyo na galing kay way naton ma-maximize. Yes. So with this I-4 ordinance, Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy, ang gindoso man dira sang 4th District nga board member, hindi na lang ipagawag K5 Alex. Makabulik ini sa hindi lang sa 4th District Yes. bilog ka probinsya sang Iloilo. Actually, and ini naknalis na ni sa bilog ka Pilipinas. Oo. The first ever Renewable Energy Ordinance. Gaging kopya na ni sang iban nga lugar. Even mga vice governors na nag-abot sila dire na mangkot na sila sa author gid. Yes. Actually, ang 14 barangays, kung baga daw pilot lang ni, amo pa lang niyang umpisahan, kay 5 TED, sa amo sini nga mga program. And I believe... Depende naman actually man sa initiative man sa mga punong barangay. Yes. Kamu ya tubay-tubay, kadto kamo dito sa Capitol. Kadto kamo to sa opisina sa inyong mga board member. Papisan-pisan lang. Kadto nyo din inyong mga board member nga nag-advocate sinang renewable energy. Kilala nyo na kung sino na, hindi ko na napaglawagon kay 5 Alex. Yes. Pero insindahan nyo na nalupok na sa bilog ka 4th District na bilog ka probinsya sang Iloilo. Yes. Sige, thank you K5 Alex. Sige, ang ining balita ang nadulog sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit, kag ni ka K5 Ray Espeha Omalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Ini si ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 8:47, harvest kita sang energy power mambing space Mama Rizal Kasiple. So ini ginahimo na ini sa probinsya sang Iloilo. Amo nga mga taga 4th District na kilala na ninyo kung sino nag-advocate sini. Hindi ko na ni paglawagon, pero nainsinan ninyo nga iniya proyekto kag programa sang provincial government. Ini may mga bulig na niya sa mga banwa o sa mga barangay itong nga ginawag ni K5 Alex. And this is an exclusive nga report. Minit pa rin nga kopya kahapon nga nakuha mismo sa K5 News FM. So ko rin tayo 7 sa aga, halong kamo sa mga peke nga DTX 500 kay subong galagaw ni mga peke nga DTX 500. Si Ma'am Rica Domingo Kisto, may vertigo, Ma'am Maricel Kasiple, Ma'am Analibadi, lawikit mga 5 gurok bulan. Damo naging pang tumar niya, nagpakonsulta na sa bagin mag-ayo. Pero sang nagtumar sa DTX 500, nag-ayo siya. Di siya Mr. with Sir Eric Monterosa Gose. Si Sir Eric Gose, workaholic nga tao Go brother sa SM. Lawig mga antos na, galingin ulo niya, pero may nagasuksok sang sunglass bala, Sir Norbert Alosa. Kaya daw masuka siya. Pero sa nagtumar sa sang DTX 500, nag-ayo siya. So, kamo na mismo mag-discover sa na. Kadto ko mo sa product center, pabangkot ka mo dira sa in-house doktor. Mambaka mo dok, ano ning DTX 500, ano ning yasing nga benepisyo, ang D3 Bio, ang Mighty C. Kaya hindi yung blind following balang tumar lang kamo. Antik ka mo yung magtumar, pakonsulta, mo, pa-check up, ka mo anay. Amo na yung paton panugyan. Kaya transparent diri ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa iya nga mga produkto. Hindi lang niya para sa mo nga daw sadya lang, hindi. Para giniya sa imo health. Invest kayo mo sa health, kadto ka sa product center sa klinika Pasi, Miag-Aw, Haro, kag Kalinog branch para nga makapakonsulta ka sa imo ginabatsag. K5 News FM Hampion Report. Subong adlaw sang ano subong nga weng?
Yes, ka K5 Ted. Oo. Subong, kung kapangita ka sang sign, Oo. sign ba lang nga i-mess? Sign? Oo, sign. Sinyas? O, senyales. Oo. Nga i-message mang imo crush. Oo, Ako nang daw. imo nga someone nga do. Natipuhan mo? Natipuhan mo, ged. No, yunan. Amo na ni ang adlaw perfect time ka K5. Mga subong is ang flirting day. ka Flirting K5. day? Yes, flirting day. Anong bosingon sang flirting or F-L-I-R-T-I-N-G? Flirting. Amits ko-op nga tagbak ka ang iyang rota gapamati. Subong si Ma'am Tonet Toledo gapamati man. Si Nene Rosmi Bagaforo Bailaran. Nene Rosmi Bagaforo Bailaran. Si Sir Romeo, si Sir Moreno Bayuran sa Salihid Barotac Nuevo. Mami Ubang Belira. Si Mami Buday Belira gapamati. Being Space Day. Anong bosingon sang flirting, Weng? Ang Konsapton tinaga, ano dya? hindi ko sure. Hindi ka sure, siguraduha. Ano? Pero ang adlaw sang pagpaikrat? Ikrat? Oh, payo mo, tas subungaga si Ma'am Christy Rivera sam tagaluto to sa Acacia Carinderia. Ma'am Christy! Abi yom, anay da, si Sir Eddie, kumusta? Si Sir Eddie, si Sir Boy. Bebe, si Ma'am Bing Spesi gayom tanay gaysanon to sa Singapore. Ano kuno Jaweng? Bali imo amo ni K5 Tad ang adlaw nga pwede ikaw do mabal naton nga excuse mo o kon isa ka rason mo ka K5 Tad nga magpaikrat. Ambang ni Ma'am Marie Talia Metzelina sa Hong Kong, paikrat. Kung sa Tagalog, ano Weng? Nagpapalandi? Yes. Si Mama Maricel Kasiple, ilam ko ka maan madya magpaikrat o hindi goro Gayom. Maglandi. Grabe si Mama Maricel iras-iras sambal ni Ma'am Bing Space Day. Kita mo na buhay adugo dahil mo dyan yung istoryanta. Nagpapalandi ambal ni Mama Maricel. Paano magpalandi, Weng? Bebe, sample, Weng? Hi, crush. Hi, crush. Kakaakan. Amo na? Aba? Yung mga ano pala K5 Tad, either imo actions or imo nga the way ikaw mag-greet sa tao bala nga imo nga nagustuhan or natipuhan K5 Tad. For example, daw nagpakita ka motibo. Daw nagpakita ka litib. Litib sa kagabihon. Gapakita ka motibo Mamalalin na panis sa agrabante Daw lapit-lapit sa nagapang akit. Oh, lumapit ka. Kung gusto mo akong halikan, di kita sasampalin. Muna, Weng. Ikaw bi landi, Weng. Ikaw bi bisan 1 second lang magpaikrat. Ang mga bus driver sa mga pamati sa imo, si Sir Eric Policarpio sang Daily Driven Taxi kapamati si Sir Rino Silva sang Clean Taxi 5090 sa Larry Praso, Romers Pangaliban to bebe sampol ano daw ginahimo mo bala ano nga sample man ikaw na bahala na nagapangganyat ang ni Ma'am Ningning Ilumba ni Sir Dan Calvo. Manong Dan Calvo gayom yuhom gido si manang Celine Supi Calvo, si Sir Alan Calvo kag si Nini Imbe Elviro Lakion Aujero sa Imos Cavite. Sige Weng. Si Romers Panganiban to sa Aglosong Concepcion kapamati Sige Weng. Sige doon. Mama ne! Ano dyan imo din nga hinuptanan di imo nga trainee, di ba? Mama ne! Si Mama ne to sa K5 Sara to gayom imo sa ni Mama Ana Julin Arnilio. Bebe. Doon sa pagkamaan ko. Sa pagkamaan mo, ano? Ano? Sige doon Ano lang kung mag-tao ka, ano ba tao ka motibo? Oo, doon. Matao ka motibo? Oo, kung ikaw hindi, way kuya kagi, gipangaluyagan mo. Ako yan ang ngaluyag lang niya sa una. Ano, Weng? Ano wala na? Kaya da. Ano pa gid? Kaya da si Sir Jasper Jan Linterna, paano ka magpakita kung ikaw babae, magpaikrat lang? Smile ka lang. Smile? Smile ka lang. Kung gisa doon, hindi mo na mag-smile karon, nag-smile kayo mo, karon hindi sila ka-interpret.
May dyan man nga, gamay nga smile. Do, smile? do na yun. Smile, the everlasting smile. A smile that gives you thing to me. Rosebud, amo na, subong? Kagwapa kay Wingwing, Aba ni Ma'am Glory nagalyo to sa miyagaw. Pasalamati si Ma'am Glory. Ma'am Glory, thanks. Thanks. I-flirting day sa Bongweng. Magluwas ang flirting day, ano pagit sa Bong? Isa pagid ako kay Five Tad ang ginaselebrar mo subong o kun ang except sa flirting ginaselebrar man naton ang missing day kay Five Tad. Missing day ha? Yes, missing day ini ang kung may mga tao beka o nga nahidlawan kay Five Tad buhi man o kun nagtaliwan ng kay Five Tad. Ini man isa ka adlaw nga mabalaton pagdumdum bala mga K5 sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi o kung sa mga importante bala nga tao sa aton nga kabuhi. Kaya ginaya nga na mismo ang company, ang tanan you know what? I miss my mother so much. Labig na saway nga dito sa langit, naga-praise and worship. Pero until now, may emptiness, may void yapon sa kung tagipusoon. I miss my nanay, Corning. Siyempre, laing kita na. Natural, managani sa mga bata, may nanay pa kamagtatay, buhi pa, dropin yung plangga. Hindi na niya mabulong sa bulak, ibutan nyo to sa pancho ng kaidlaw nyo, ang kapungaw nyo. So, missing someone day sa Bongweng? Yes, Di may na-miss ka man? Siyempre. Sino? Ang pamilya ko to sa Nabitasan. Ano gaya? Oo da. It's a human feeling blangaya. You miss someone because of his company, of his luto, of his voice. May mga na-miss man ko weng ginapakigbatuan ko na lang hamba ko hindi na lang ko daw mo ni blaka dala mo kun mismo ang isa ka tawo daw mapung awing no daw masuffocate ka do ginakumos imo balatsagon hindi na inapagpadayuna kaysa ka na tinagang hambal mo ginakumos ang balatsagon ko. So naliwat na ganing flirting. Smile lang. Amo ka na magpa-flirt? Siyempre, mga hindi man kita abogad ka revealing, Aba? Yung importante da nga si Ma'am Wenesa Rimentol katumar na D3 Bayo kag DTX 500 ikaw. Anong ginatumar mo? Siyempre, hindi ginato pagkalipatan ang Mighty C kay K5 Tad. Kay di ba ang Mighty C na sa aton pala nga pang-adlaw-adlaw nga workload kay K5 Tad ang kinahanglan ginaton ang ano ra ka bugtaw? Alas 4. Alas 4 ka bugtaw? Yes. Alas 3 gali alas 3. Ati pwede ka nakon. Mangkot ako na oras ko bugtaw? Alas 2. Alas 2:45. Kung isa alas 2:30, isa alas 2:21. Pero depende turog ko kung magturog ko alas 5:30 temprano pag iko gabugtaweng. Mo na nga kon gabi, do not disturb me. Kay temprano pa ko yang turog. At least may 8 hours kang katuloweng, no? Yes. Inom ka na mo tubig, pangamuyo, a healthy lifestyle. Hindi na pagpaminsan ang mga nakaligad. Forget about the former things, Weng. Tagal mo pa kapaminsan ang iba na mga nagligad pa to mo, Weng. Why doon? Why doon? Tama doon. Forget about the past. Tambal na aral sa Bible mo. Because I am doing a brand new thing. Ambal ni Jesus. Hindi nga sagad ka mo ka. Bayin na lang to kung may nagbayad sa imo to sa utang. Bayin na lang. Nabigan na lang to nga daguro mo sa iya. Naglain pa. Alas 8:57 na. Weng, thank you, Weng. Yes, no, ang ining balita, ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ang ini naman nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray Espaya Umalay, nga palangga ang banwas sang putotan. Ini naman si K5 Wayne Zerudo Señares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. When you feel broken, know that God is the potter. He is reshaping you into something beautiful and whole. Kung hindi gani, maayo ang korte sang kolon nga iya ginahimo, ginaliwat niya ini, hasta nga maluyagan niya. Jeremiah 18 verse 4. May mga pagtilaw subong daw ginatimol-timol ka pareho sang kolon. Just cooperate because God is doing a brand new thing para sa imo.
As for God, His way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in Him. Ang pamaagi sang Dios wala sing sayop. Ang imo pulong masaligan gid. Pareho ka sa taming sa tanan nga nagapangayo sang proteksyon sa imo. Psalm 18 verse 30. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras alas 8:59 sa aga. Nothing is impossible when you put your trust in God. Marie Thalia Metzelina, thank you. Bings PSJ. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.